Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami marantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sumong adlaw. Mga mag-ainabot sa Negros Occidental, ipaswab test kag iga-quarantine sa gihapon. Syudad sa Bacolod, may mga requirements man sa gihapon sa mga nagatuyo magkanto sa syudad. Sa Banwas ang Calatrava, pulis patay matapos nga gintiro. Salvage victim nga nasapuan sa Ibi Magalona, residente sang Silay. Mga negosyante kag PNP nagsapol para istoryahan ang sunod-sunod nga patsanay sa Bacolod. Kag sa good vibes, pagbuot sa traffic sa highway na solusyonan pinaagi sa pagbinuligay sa mga pumuluyo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginlagdaan na kaina sang gobyerno probinsyal, lokal nga panguluhan sang Escalante kag Calatrava ang kasugtanan angot sa pagdumala sa mga district hospital sa amo nga mga lugar. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, si Mayor Milesio Yap sang Escalante kag Mayor Marilyn Era sang Calatrava ang naglagda sang Memorandum of Agreement. Sandig sa MOA, ang lokal nga panguluhan na sang Escalante ang maga-operate kag magadumala sang Vicente Gustilo District Hospital kag ang lokal nga panguluhan naman sang Calatrava ang sa Calatrava District Hospital. Sa masunod nga duha ka tuig magahatag sang subsidy ang probinsya suno sa kay Lacson. 65.3 million pesos sa Escalante kag 35.7 naman sa Calatrava. May mga empleyado sa ospital nga luyag magpabilin sa probinsya kag ini sila ang magapabilin nga sa pagpangempleyo sang probinsya. Sarang naman makahire ang lokal nga panguluhan sang kaugalingon nga personnel para sa tagsa ka ospital. Sa among nga lihok tuyo sang probinsya nga mapanubo ang ilang nga cost of operation. Yes, somehow it did not materialize the way we were hoping. But then again, we cannot. We also don't want to force the employees to remain in that area. How many opted to stay with the province? Would you know? I don't have the numbers. Sa number 9, pati ang pribado nga sektor ang nagabulig sa karon sa kampanya para magapabilin nga ASF-free ang Western Visayas. Ang Iloilo Bacolod Association of Veterinary Sales Representatives ang nagpatigayon sa kapat kaadlaw nga caravan sa Negros Occidental. Sini nga hapon, nag-turnover sila sa mga sprayers kag disinfectant sa kay Governor Eugenio Jose Lacson. Sa marason nga inadlaw, magalibot sila sa probinsya para maghatag sang dugang nga ihibalo sa mga pumuluyo tuhoy sa African swine fever. Ginpasalamatan naman sa Provincial Veterinarian Office ang iningatikang sang grupo. Tubtob subong nagapabilin nga ASF-free ang Negros Occidental. Wala ginatugtan nga makasulod sa probinsya ang baboy gikan sa Luzon, Mindanao kag Eastern Visayas. Sa number 8, grupo sa mga negosyante sa Bacolod ang nagpasalig sang dugang nga fuel allowance para sa kapulisan para mapabaskog ang police visibility kag mapaiway ang pagluntad sang krimen. Nagsapol ang nagkalain-lain nga grupo sa mga negosyante sa Bacolod sa kay Bacolod City Police Director Colonel Manuel Placido para ipadangat sa PNP ang kahangawa nila sa mga nagluntad nga kaso sang pagpangluthang sa nagligad nga bulan sang Pebrero. Sunod sa Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga si Frank Carbon, plano sang PNP nga ibalik sumugod sini nga semana ang Motorized Anti-Street Crime Operatives o kun MASCO para mabantayan ang dalanon batok sa krimen, ilabi na sa mga lugar nga may madamo nga establishmento komersyal. Ang MASCO ang ginatapuan sa mga pulis nga nagasakay sa motorsiklo kag nagalibot sa syudad para magpatuman sang seguridad. Ginpahayag ni Carbon nga handa ang mga negosyante nga magdugang sa fuel allowance ang MASCO. Agud nga masami sila nga makalibot sa dalanon. Plano man karon sa BCPO nga magdugang sa mga police station sa Bacolod tungod tuman nakalapad ang balantayan sa pulis bilang epekto sang pag-uswag sang syudad sa sulod sang malawig nga mga tinuig. At least may plano. The more important part,
is aware na he has to take concrete action. He has to plan and concrete action for tomorrow and today. Sa number 7, bangkay sa isa ka lalaki nga gindala sa Sumag River ang bangkay sa isa ka apprentice sa cargo ship. Pamilya sa biktima nagapati nga may foul play sa iya nga kamatayon. Nagapati karon ang pamilya sa lalaki nga nasapuan patay sa tunga sang lawod sa boundary sa Bacolod kag Guimaras nga mayara sang foul play sa kamatayon sang biktima. Ang nasapuan nga patay amo si Christian Dukay, 26 anyos kag isa ka apprentice sa cargo ship. Sakay si Dukay sa cargo ship nga gikan iligan kag padulong kuntani sa Siquijor. Sang siya ang ginaligar, naglumpat sa barko kag nasapuan siya nga patay sa mga mananagat Huwebes ang aga. Gindala sa barangay Sumag sa mga mananagat ang lawas ng biktima. Suno kay Police Major Richie Gohi, pamuno sa Police Station 9, ang kapitan sa barko nga ginasakyan ni Dukay ang nag-report sa Bayawan Police Station sa nagdigad nga Martes nga ang iya isa ka upod sa barko nga amo si Dukay ang naglumpat sa barko bangod suno sa iya may problema ini sa pamensaron. Pero ang pamilya sa biktima nagsiling nga antes pa nasapuan patay ang ilahim mata, nagapanugid na siya nga may 4 siya ka mga kaupod sa barko nga nagapahog sa iya. Ginhatag man sa suno sa pamilya sang biktima ang mga ngalan sang iya 4 ka mga upod sa barko nga nagapahog sa iya. Kani dako ang pagpati sang pamilya nga wala naglumpat ang ilang himata kag mayara sang foul play sa iya sini nga kamatayon. Ginpaidalom na sa autopsy ang bangkay ni Dukay. Sa number 6, lalaki nga ginaalegar ginsalvage sa banwas ang EB Magalona nakilalaan na. Nakilalaan na sang kapulisan ang lalaki nga ginaalegar ginsalvage sa sitio Bagaas, Barangay Tabigi sa EB Magalona sa Huwebes sang kaagahon. Ang pamilya amo ang nagpakilala o kung nagkilala sa ginpatay nga si Chris June Mendoza nga taga Barangay Mambulak sa Silay. Suno kay EB Magalona PNP Chief Police Captain Joseph Catonina, may mga impormasyon sila nga nabaton nga ang ginpatay ang isa ka kawatan gani posible suno kay Catonina nga isa ini sa rason kung nga asya ang ginpatay. Si Mendoza nasapuan sa kilid sang dalan nga may igo sang bala sa ulo kag sa butkon kag wala na siya matabangan pa sa ospital. Naghambal pa suno sa pulis ang pamilya nga antes matabo ang pagpaniro, siya ang naglisensya lang nga alas 3 ang kaagahon nga mangompra sang prutas nga iya sini masami ginabaligya sa Victoria City. Padayon nga ang investigasyon sa PNP kung ano ang kabangdanan sa pagpatay kay Mendoza. Sa number 5, sa Banwa sa Calatrava, pulis nga na-assign sa tubo sa PNP ang gintiro patay. Patay ang isa ka pulis matapos siya nga gintiro sa nabukid nga bahin sa barangay Patunan sa Banwa sa Calatrava sa Sabado sang gabi. Ang gipatayan mo si Police Staff Sergeant John Daniel Gutera nga residente sa siyudad sa San Carlos kag karon na-assign sa investigation section sa Tuboso Police Station. Sa investigasyon sa Calatrava PNP, nagapanglakaton lang sa Barangay Road si Gutera sang siya ang ginbanggaan sang wala pa makilalaan nga suspetsado kag gintiro sang 2 ka beses sa ulo. Patay na sa mag-abot sa ospital ang pulis. Nagkuha sa crime scene ng isa ka basyo sang 45 caliber pistol. Ginahibalo pa karon sa Calatrava PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa kay Gutera. Ang hepe naman sa tubo sa PNP nga si Captain Kenneth Magan ang nagsiling nga sila ang magapatigayon man sang separadong investigasyon angot sa pagpatay sa ilang nga kaupod. Ilahibaloon sunod sa kay Magan kung bala may kaangtanan sini sa trabaho ni Gutera ang pagpatay sa iya o kung siya ang gintarget sang mga rebelde. Sa number 4, sumugod subong nga adlaw nagbukas ng borders ng Cavite sa Negros Oriental. Sandig sa executive order sang gobernador ang makasulod residente lamang sa Mabinay kag ini sila ang magapakita sang government ID sa pagpamatuod sini. Sa kabankalan lamang sila sara makatiner kag sa sulod lamang sang 12 ka oras. Damlag pa nagsapol na si Mayor Pedro Zayco sang Kabankalan City kag Mayor Joe Terry Uy kag Vice Mayor Ernie Uy sang Mabinay angot sa pagpatuman sang amo nga kasugtanan. Madamo sa mga transaksyon sa mga taga Mabinay ang yara sa Kabankalan City. Sa number 3, active COVID-19 cases sa Negros Oriental ang liwat na naman nga nagsaka matapos madugangan sang 43 ka bago nga mga kaso. Kadabaan sa bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya ang gikan sa Tanhay City. By 16 kadugang nga COVID-19 cases ang Tanhay City nga amo karon ang ikaduha nga may pinakamadamo nga active cases sa Negros Oriental.
25 na ang total active cases sa Tanhay nga nagapagduha sa Dumaguete City nga may 38 active cases. 3 ang duga nga kaso sa Dumaguete. May bago naman nga COVID-19 cases ang Basay, Canlaon, Gihulngan, Sibulan, Amlan, Dawin, San Jose kag Valencia. Yara na sa 1,710 ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental kag ang 145 ang active cases sa bugos nga probinsya. Samtang sa base naman sa record sa Department of Health Region 6, ang Negros Occidental may bago nga 21 ka mga kasos ng COVID-19 kag duha lamang ang nagdugang sa syudad sa Bacolod. Nagapabili ng protokol sa Negros Occidental apesar nga may bago nga travel guidelines sa ginpagwa ang National Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson sa mga magapadulong sa probinsya, sila sa gihapon ang ipaidalom sa swab test. Siya nagapanawagan sang kooperasyon sang tanan. Kung mayara man sang hindi luyag magsunod sini, suno kay Lacson, mapuwersa siya nga magpagwa sang executive order nga nagamando sang negative RT-PCR test result sa mga magapadulong sa Negros Occidental. Nagpagwa sang Resolution number 101 ang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease nga nagahatag sang uniform travel protocols for land, air, and sea travel. Ang Western Visayas IATF ang nag-hold in abeyan sa pagpatuman sini pending sang clarification sa kaundan. Yara sa status quo karon ang travel protocol sa Region 6. Sunod kay Governor Lacson, bisan gani ang League of Governors may panawagan man angot sa among nga resolusyon sa bago nga travel guidelines sa kasaad nga ang mga nagabiyahe hindi na kinahanglan magpaidalom sa quarantine, magluwas na lamang kung ang testing di na mandatory, magluwas na lamang kung ang LGU destination mag-require sini. Sunod kay Lacson, importante nga mapabili ng quarantine protocols sang probinsya agud malikawan ang posible liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Our number up by 21 just overnight, and all of them are coming from outside. So somehow we've controlled already. For a couple of days, we don't have any more local transmission. So you could imagine if these travelers that came in and were not detected, then we might have a problem of local transmission again. We could have a surge. Again of local, no? Because right now it's really LSIs and are adding up to our numbers. So that's why we're gonna insist on this. Otherwise, I can pass an EO and say, okay, take an RT test prior to your travel. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw sa Bacolod ang padayon nga mag-require sa negative nga RT-PCR test result para sa mga luyag magsulod sa syudad nga hindi taga Western Visayas. Kini sa piyak sa resolusyon sang interagency task nga mangin uniform na ang travel protocols sa tanan nga local government units. May report si Marty Go. Nagpagwa na sang resolusyon ang National Interagency Task Force nga nagapatpat sang isa ka uniform travel protocols sa tanan nga mga local government units. Kabahin sang among resolusyon, among hindi na paghimo nga mandang pagpaidalom sa RT-PCR test sa tanan nga mga magabiyahe, magluwas lamang kung gina-require gid ini sang point of destination nga LGU. Dalakip man sa resolusyon ang hindi na pag-require sang travel authority kag health certificates, kundi ang pagpatuman na lamang sang isa ka online travel management system o kasubong sang backtrack contact tracing system sang Bacolod City. Nagpagwa na sang executive order si Bacolod Mayor Evelio Leonardia na naga-extend sang modified general community quarantine status sang syudad. Dalakip sa pagsunod sa anuman nga resolusyon sang NIATF. Pero sa karon, wala sang may paglain o kung pagbag-o sa travel requirements sang syudad para sa mga gikan sa gwa sang Western Visayas. Kinahanglan sa gihapon sang negative nga RT-PCR test, travel authority, online health declaration form, kag backtrack registration. We've gone through very difficult times, and that was a traumatic experience for us, and we do not want that to happen again. So this is one of the steps that we believe will ensure nga ang natakaltabo sa una kay sa subong natin, let us face it,
Bacolod has really dropped very substantially and significantly nga ang aton di gani nga i-concern or ibantayan nga base ang aton pumuluyo magsalig wala. Nag-abot na kahapon sa pungsod ang 600,000 ka doses ang COVID-19 vaccine nga Sinovac gikan sa pungsod China. Suno sa Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon, mayara sang vaccine allocation ng Department of Health para sa Western Visayas kag mahimo sa madason nga semana makaabot na ang among nga mga bakuna sa Bacolod kag iban nga mga lugar sa rehiyon. We're expecting the vaccine to arrive in Western Visayas by next week. Next week. So that means to say, anytime next week, maka-ilaw na kita diri sa syudad sa Bacolod sa una nga bakuna nga ihatag ta diri sa pumuluyo. Damlag pa nag-uwas ang 650,000 ka doses ang bakuna ang Bacolod sa AstraZeneca nga ginapaabot mag-abot sa third quarter sang tuig. Pero ginapabaskog pagid karon sang Bacolod EOC ang ila kampanya sa publiko para mahaylo ang mga pumuluyo nga magpabakuna bangod tuman palang kajutay ang nagparehistro sa mga barangay para magpabakuna. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, pag-uot sang traffic sa highway sa boundary sang Ibi Magalona kag Victoria City ang nasolusyonan pinaagi sa pagbinuligay sa mga pumuluyo. Aton saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Sabado sang aga, nag-uot ang mga motorista sa may Malugo Bridge sa boundary sang Ibi Magalona kag Victoria City. Binutos nga nagahulat ang tanan nga makalabay. Sunod sa traffic enforcers, may truck nga nagbalabag sa Taytay. Ibulbado ini sa aksidente sa kaagahon, kag liwat nga nabuguan sa isa pagig kasalakyan sa pagkaaga abukon nga ang nagbalabag na sa highway. May daan man nga Taytay pero wala ini ginapalabyan sa mga salakyan kay nagauyog ang Taytay kag delikado sa mga motorista. Gayohob ang tunga, magusdak ni sa akong pagyanta. Ang inang part, sir? Ang ini nga side Dili di na di pwede. hindi pwede mag. So, dapat kakasunan ng truck, sir? Amo nang ginapaulat panamon subong ang piloder ka bimsi na lang na ma-rescue. Kapakato na naman, subong. sir? Sige, Oo. sige. Mga motorsiklo kung tricycle lang ang itugtan nga makalabay. Gani sa masobra 30 ka minutos nga sarado ang Taytay, naguot gilayon ang mga sasakyan gikan sa norte, amo man ang gikan sa sur. Sa matukiban ang inilang nga truck ang rason. Up. Matapos ang pila ka duso, naidugid man ang truck kag natagaan sang ligwa nga isa ka lane ang mga motorista para nga makatabok. Sa unhan, malawig naman ang pilahay sa mga salakyan gikan sa norte. Ang problema, nalikawan nga maglala pagid pinaagi sa pagpaningwa sa mismo man nga mga motorista. So, tungkol sa mga motorista, ni nga mga stranded man na tayo, mga pasahero sang bus, mga driver sa mga salakyan, na ginuwa sa silang mga salakyan. Kanabi ng taon nga nagkadto sa tunga kag nagbuligay nga maduso ang truck agad para makaagi kami tanan.